depopulation sang baboy ginpatigayon sa pila ka mga barangay sa Haro bangus sang African Swine Fever o kon ASF. Kag First Lady Liza Araneta Marcos ug mga kabataan kumpirmado nga magatambong sa Dinagyang Festival 2023. Ginkumpirma ni Mayor Jere Treñas nga magapatigayon sang depopulation ng Iloilo City Veterinary Office sa mga apektado nga barangay sang Haro bangod sang African Swine Fever. Ini ang nakita nga pinaka-epektibo nga pamaagi sunod sa Department of Agriculture para hindi maglapta pa ang balatian sang baboy. Ang areas nga affected, portions ng Sambag, San Isidro, Ungka. May portion to sa pabiyangan na dala pero ang isa lang ito ka commercial area so will not affect. Ang ano aton obrahon amo na nga inventaryo kag i-depopulate gid tanan no. Patyon kag ilubong. Ginapreparahan ta naman so far tatlo to naton nga patyon buligan naton na kung may madugang pagit we will also give them some support. May cash incentives nga ihatag ang Iloilo City Government para sa mga hog raisers nga maapektuhan sang depopulation. Ginapananaw nga maapektuhan gid ang mga backyard hog raisers bangod sang mahina nga biosecurity kag masami kontaminasyon bangod sang pagpakaon sang damog. Way kita tanto hog raisers nino ang kalamanan ko backyard here. Di, ang backyard kadelikado gid kayo because unlike sa mga pigiringan lang ko ang ila biosecurity stricto no backyard di balantaman kapin pang backyard most of the time ginausar nila damog di kung damog ang imong ginausar mas madasig pag ang paglapta. Wala naman sang dapat kabalakan sa supply sang baboy sa holiday season bangod may bastante nga supply nga nagasulod gikan sa mga banwa kag probinsya nga ASF free. Michelangelo Sarate para sa Level Up Patrol. Nagapag-iangot ang lokal nga panguluhan sang syudad sang Iloilo sa Iloilo City Police Office o kon ICPO para ini sa seguridad sang Dinagyang Festival 2023 bangod posible nga mayara sang signal jammer. Suno kay Mayor Jere Treñas, kinahanglan nga matumod ang mga lugar nga maapektuhan kag kung ano kalawig nga madula ang signal sa mga internet service providers. I-coordinate na lang na sa police. Bilang mo ang sa signal na daw ginabag-block nila sa police na, no? I-coordinate lang para hindi man mabudlay sa tanan and then we can give maybe a advisory kung ano oras. Ang ini nga security preparation ang importante kasunod sang kumpirmasyon nga magatambong sa Dinagyang Festival 2023 si First Lady Liza Araneta Marcos kaupod ang iya mga kabataan. So far ang nag-confirm nga makadto si First Lady kag iyang mga kabataan. And then tanong ta kung sino pagid nga iban. But confirmed na si First Lady nga makakadto ang si BP Sara daw may conflict kuno siya schedule ginatilawan niya kung pwede pero ang confirmed isa ka lang. Magabalik ang kasadyahan sa Enero 21, may grand sadsa sa Gabi kag Illumination Tribes, samtang highlight naman sang Dinagyang Festival 2023 ang Barangay Tribe sa Domingo, Enero 22. Michelangelo Sarate para sa Level Up Patrol.